Isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Ngayong hapon, sa itong sini mga palanggang ang mga tagpalamati, ang ato naman pagpangamusta sa inyo sa kutob sa malabutan, sa itong pagpangalagad. Sa wabis ni edisyon sa This Is My Life, sa nabal ni Tita Liwat, ni Tita Wilma sa Liwat, kumusta na? Ano na bala, busog kayo nakapanyayaga natin, ibandera nga nag-pulo pa huway, nag-relax-relax. Siyempre, nag-upod kay Tito Wilma, iyang mga palamatinaan sa karon nga hapon sa ilang mga radyo dera. Now, the night kita 684 kHz, kag sa mga nag-upod man sa ito online via Facebook Live, kag ara man ang iban sa YouTube. Yes, pwede ka mo dera makapadala sa inyo man mga greetings, sa inyo man mga reactions sa sila naton ka maistoryahan sa siniya nga hapon. Pwede gid ka mo dera. Basahon ina ni Tito Wilma atong gid ina tinguhaan man. Kag araman sa among sini website, pwede ka mo dira magka-login kay may Transistor Radio mo dira. No, login ka mo sa mga may internet access ara dira www.actionradio.bacolod.com.ph. Click nyo lang ng radio. Kaya nagyapon kita tug-tug technology stress. Kag ara pa dira ang mga matipon nga mga balita 24 oras ng Action Radio Bacolod. Magluwas sa amon iya updated nga mga reports man sa Facebook Live sa among sini Facebook page. So, relax lang ka mo dira. Magluwas din sa Dekban was yung Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental sa ito man mga kaiping nga mga kaislahanan dira sa isla sang Guimaras, sila kapati dira sa Palawan nga malabutan man naton, and of course sa mga kapati sa isla sang Panay sa apat man sa mga probinsya dira. Hi and hello. Dumduman ko na lang kaya nga si Danyo da Panyaga. Di kilo ka po, grade ko bala inang istoryahin naman na tawag. Hindi kituod din man, di ba na? Hindi nga isda o tayo. Kaya duman ko bala ka kung kaya namin down.
seashells on the seashore. Mga pasinason, ba na dumduman ko, ano pa, nangitag, kid, na? Sus ka namit sang akong sudan niya panyagay, niya pa share me, inabalang nagmay niya pa sinaso, nalipat na lang ko sa iyang ngalan, kay namin sa ibutan sa paelya, na butang mo, ining ginbutangan ko kapayas kag dahon katumbal, panglad kag luya, 40 yang namin sa higop ni Tawe. Kaya namin isang aton panyaga karon na uso. Tiin nyo, pa-share nyo na. Pero syempre, Huwebes na, kaya October 28 na, tuig 2021, ano naman, sa gihapon, hindi ka pamangkot, hindi ko anong lutuon nyo sa adlaw iya pang Fiesta Minatay. Fiesta Minatay kay Dos, di ba? Fiesta Minatay kay syempre sa Todos los Santos, Nobyembre 1. Sige lang something pilit-pilit, dera, na parang sumanda. Hindi discern mo sila nga, hindi madula ang suman sa tagsa-tagsa iya kapanimalay. Dahil lain mga pangluto, ano dulain lain man sabon, iban ginabutangan nila luya, iban may ara, nabutangan nila panitsang kalamansi, napugaan para kung hindi sumod, iban pugaan man lemon, iban niya ginabutangan man nila butter, o magluto. Damo nga style, iban nabutangan man cheese. Lain-lain nga style, pero ang pinagidya ka masiling na tong tradisyonal na suman. Amo mo lang na iya, pilit, gata, dason, kalamay na pula. Dapat tapos ginapapulot ang gata iya, di ba? Nagpapulot na siya, dason may ara nga maggalutaw-lutaw. Dado ay pa-brown-brown, kaya mo na imo nga toppings. Pero subong bok kadamo, damo klase suman. May ara pala yung lain nga flavor, di ba? Sige, imagine na lang ta para diraya sa adlaw sa aton pagpreparar sa. But anyway, sa karon nga hapon, hatag man kita gamay nga mga updates sa nagkatabo sa atong sinipalibot. Pero tito, no? Ara na ang malamig ang simoy ng hangin, di ba? Mabatsyagan na naton ang mabugnaw nga dapya sang panahon. Ina tungod sa amihan, ang hangin, amihan, amo na siya ang south monsunan. Di mabatsyagan naman na natin kasi sige na muno mo na sa pag-asa the other day mo, ilan na official naging pahayag na pasalamat man kita nga ang duha ka bagyong ara sa Guasang Philippine Area of Responsibility ay thank you Lord. Nagapalayo na yan sa atin sa Pungsod Pilipinas. Pero maka-experience kay makabatyag yapon kita sa mga pag-ulan-ulan. Tagaan ta kamo da karon gamay nga update Kag ara pagid no ang aton sini mga kauturan mayara pagid nga nagasiling nagapati sila nga ang aton pagpangabuhi kag pagsinalayo sa sining panahon sa Paskwa or umpisa sa Paskwa mag-ayad-ayad ko no. Paano maayad-ayad? Mag-ayo-ayo. Baw kabay pa no. Let's pray for that. Nga kaluyan kita sa mahal nga Diyos. Mabdahanagan na ini kay nagapasalamat kita nga naganagan pero ang ordinaryo nga matrangkaso daw buson kamo iya sulod sa panimalay. Di ba na kinanglan di ba init sang adlaw nga makahatag dugang energy. Abi mo anyo na mga anak ha. Kag sa nasilingan naton ang paghalong sa gihapon padayuno naton. Daw naandan ta nagidiyang ang face mask kabahin na sa budget sa mga nanay sa balay. Ang face mask, kang facial, isa na kalipatan pag gani ko magwa ka mo. Gusto ko naman, kasi siyempre ka nami, hindi ako makagwa ka sa imo balay, kay makalakat-lakat ikaw, makalakat-lakat kang kalibot-libot ikaw, kay ti kulang ihersisyo ang lawas mo, kinahanglan yan, para may inugbato sa kunin mga makahalalit sa itong sinilawas. Kinahanglan maging optimistic lang ta, di ba? Pila lang na karon. Doon mabasa man si Tita Wilma sang sulat, hindi kina ang isa bilang nabaton ko diri. Do pampaumpaw balasang bana sa iya sini asawa tungod wala na siya tiyempo, naka-focus lang sa sunod sa iya trabaho, ilabi na subong nga pandemic. Although nga iya sini trabaho, ordinaryo man lang sini tawing akong trabaho, pero do natalipang niya, taga Bacolod siya. Nagpatawag siya kay Zalde. Ato na karon sa sana din na naton man horoscope sa karon niya nga hapon bantayan ina nga aton bantay sa zodiac di ba kadapig sa nga tong ni oras ay 1:50 at Teresma Action Radio Philippine Standard Time
daligid lang, nakabisita na kamo sa inyo mga minatay sa mga patio o sa ano man nga memorial park. Kado kay nami man kaya ang iba nagakadto, nagabisita, nag-offer sila prayer sa ila sini mga minatay, sa ila sini mga nahamtangan, kundiin man kabisan kay kabalo naman kita bala nga mag temporaryo sira tungod man sa sining ginakabalakan kaginalikawan na pag-laptop pagdugang sa COVID-19 virus na kinahanglan ng gida. Ug yun kita kag-up na naton ini tanan. Kay ina para gid sa aton kaluwasan kay kabudlay kung isa sa aton pamilya ang mangin biktima sining virus na ini. Kabudlay gid para sa aton. So relax lang kamo kag magalong-halong. Iba na to gani nagakadto na to balon lang sila something to eat nga ma-share, sometimes nagaigod gid tawo. Nagapungko sa may hinamon na, di ba? Oo, advance nga pagbisita, pwede man, pero di ka bakal na kamubulak na bulak kag kandila, masiling sila nga hindi bakal, pero magbakal ka mo kamahal man. Pero kinanglan, ang iban, tingin na subtan-subtan na kahit amo man lang na, once a year man lang na makadala kita bulak, makasindikan dila, kay makapangamuyo sa ila sininahamtangan nga patio or cementerio or memorial park or whatever, di ba? Pwede gini, una to na. Bisan paano, bisan mabulubulay sa ton. Kung hindi kita makabisita, antes, pagkatapos ipagbukas liwat sa Nobyembre 3, pwede kita makabisita. May yung mga simbahan, may iya nga mga parokya nga nagapatigayon misa mismo sa park or sa patio na schedule din nila sa karon nga bulan sa Nobyembre may naghahambal niya. Especially diri sa may Barangay Bata, dala sa Roselands Memorial Park every Wednesday afternoon sa bulan sa Nobyembre maghahalad sa misa ang amon ni parish priest na si Father Jeff Marmanato. Kung may ara ka mo dira man na pwede gid ka mo makapamasya maka-attend sa misa para man mag-bless ang tomb sa inyo sini nga mga palangga sa kabuhi na okay lang na siya Tito Wilma. Kaya sa mga bulak man sa mga nagkinanglan din sa mga preskang mga taong mga bulak magkadto subangan sa cathedral sa San Sebastian Cathedral kadamo nagabaha ang mga matahom nga bulak mga simple lang na bisan simple lang basta upo na nga ton Balatyagon ara. Dida man sa likod sa Bacolod Bay Center, ara dira ang Johnny and Christine Flower Stand para sa inyo needs sa mga flowers. Pwede man kamo makatawag para nga mapipalar nga daan ni may kag ni Tintin or ni Tintin. Tawag ka mo sa cellphone number 0930-959-2828. Again, 0930-959-2828. Na aras may kag si Tintin da. Ha? Okay yan. Okay na natitawi. Akag ang mga produkto gali tawi sang Dr. Alfred. Tandaan lang din naton. Ang Dr. Alfred ang Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo.
sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampilikan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una. Okay, sa itong mga ka-online dira sa liwat mayong hapon, manamyaw si Tita Wes sa ila. About so many hearts, gidiya. Ang ginsend ni Inday Chin also, sir. Like and share lang, heart, like lang and share sa itong sini-program lipay na ko na. Okay, Chin also, sir. Thank you, Gid. Good PM, Tita We. Ari naman kami kapamati, Gid. Sa This Is My Life. Ari diri sa Telma Iguico, si Lydia, kag Jennifer Hormigos sa may Barangay Estefania. Stay strong and healthy, Tito. Yes, kid. And God bless you always. Salamat gid sa inyo, no? Kag sa inyo man bugos nga pamilya. Kag yes, Tito Wilma, kay Marivic Villarante. Marivic Villarante, mayong hapon lang dira. Kag madamo gid nga salamat. Si Inday Homa Lumina, gaupod man. Good afternoon, Ma'am Wilma. Mayong hapon, Miss We, Inday Homa Lumina. Yes, si Inday Christine Gonzalez Lipor, nag-aupod man sa itong live. Thank you, Tin. Good afternoon, gidara sa tanan-tanan. Toto CJ, Inday Cassie. Yes, kay Mama Dear, kay Papa Dear, mamayong hapon lang dira. Napari Arnold, kay Marikalay. Kay Kuya, kay Tato, sa inyo tanan dira. Mabaw, tanan-tanan. Vincent Chavez, upod man sa iya Mother Dear, kay Nanay Norma. Salamat din sa pag-upod ninyo kay Tita Wilma. Live karon hapon sa This Is My Life. Ay raman si Ana Sinoro. Good. Okay, salamat, kid. Ara naman sila. Kay Inday Lizelle Baluarte Bangkiran. Mayong hapon, Tita We, monitor lang kami di with my love. Richard Bangkiran or Bangkiran. Sa may Purok Red Mahogany, Barangay Tabugon, Kabangkalan City. Gapanamog kami subong sang fish funds sang iban. Thanks kay Tita We. Wow. Di ka nami kay samtang naga-feed ka mo dira. Nagaupod ka mo kay Tita Wilma karon nga hapon. Thanks Gid Lizelle. Mayong hapon, Marivic Villarante, thanks for the flower. Good noon, Tita We, watching from Santorine. Halin kay Chin Tanilio. Thank you, Gid, sa imo Inday Chin. Kag Alex Fuentes, siling ni Alex Fuentes, I'm listening and I'm watching. Okay, salamat lang dira, ano? And good afternoon, kid. Kay Juvie Monares, good afternoon, Tita We. Kag kay Thelma Iguico, papasalamat kid siya kung kay Inday Words. Inday Words, salamat. Yes, nag-send siya. Big heart for you. At Tia Kim Iriman, good afternoon man. Salamat, kid. So, relax lang kamo dira. Kay balikan lang kamo kar ni Tita Wilma naman liwat, ha? Okay. Ikaw na ang
napamati ang namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Bakulong nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan anong nagkahintangan. Responsable na pagbalita, pagdahil na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, #1.
Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Sakay ano gali tawe kay Rose Buena Vista dira sa may Purok Progreso sa Barangay Takuling mayong hapon lang da kag dira sa may Purok Tunay kay Luz de Vivar mayong hapon man kag dira sa may Bangga Christian mayong hapon Girong kag Ruming Dinoy kay Tutoy Chain sa ilan ng Rona. Salamat kit sa inyo pag-upod kay Tito Wilma karon nga hapon. Sini nga bahin magabasa na si Tito Wilma sang aton sulat. Dear Tita Wilma, ang kabuhi sang tao napunan sang kalipay, kasadya, kasubo, kasakit, kadalagan, kag kapaslawan. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta, propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyo mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man ukon kasakit. Tugutin ninyo ako nga mangin kabahin diri. Dear Tita Wilma. Okay, ang basaw ni Tita Wilma na sulat ari siya ginpadala sang isa ka bana, no?
isa ka ba na kag ang iyang ngalan si Zalde, na? Ang sulat ni Zalde nagasiling, Dear Tita Wilma, kumusta lang sa imo? Kag maayong hapon sa tanan nga nagapamati sa This Is My Life sang Action Radio Bacolod. Kag ang ara gid sa Facebook Live. Dira ko tita basta ari ko sa akon obra. Sa budiga ako na-assign. Taga diri kami sa Bacolod sang akong asawa. Abi mo gusto ko lang ini-share sa This Is My Life. Nga kabay man ang iban nga mga bana makapensar man sini. Ako gali si Zalde. Ang akong asawa si Grace. Abi mo tita, natabo sini sa amon nga duha, nagsunggod ining asawa ko nga si Grace. Kay weekend lang ako nagapauli sa amon. Tungod sa kadamuon sang load ko sa obra. Diri sa Bacolod, nagaboard lang ako. Ganyan para makabawi, nagpensar ako sang paagi para mapalipay ko man ang akon asawa kag makabawi man ako. Bisan may pandemic, tita, gintinguhaan ko gid. Kay ti, vaccinated naman kami. Ang akon asawa ara sa bago, diri kuya sa obra. Ang ginhambal ko sa asawa ko, isa ka adlaw, Lunes gid tita, hambal ko sa iya, after work, hagaron ko siya nga mamasyar kami. Pero ina, ginpreparahan ko na tanan. Daw date bala tawi how bisan pandemic. Hindi man namon anniversary, kag wala man sa may birthday sa amon nga duha. Gusto ko lang mangin special ang adlaw ngay na para sa amon. Ang ginhimo ko, ginhambalan ko siya nga makit-anay kani. Makadto siya diri sa Bacolod sa isa ka memorable nga lugar para sa amon. Kabalo ka tita kundiin, dira sa Lagun, sa atubangan sang Carabao da Bala, ayon na. Tita, hindi patani siya magpasugot kay Lunes kag pagkatapos may pandemic. Pero, ginhagad ko gid siya. Kay naghambal ko nga nag-leave ako para matagaan ko man siya special time. Ginhungod ko gid tita nga pahulaton siya sang hapon nga ina. Mga 30 minutes gid. Layo pa ko, nakita ko na siya. Nga daw hindi madrawing ang iya guya. Wala siya makabalo. May dala ko nga bouquet of roses. Oh, wow. Na-surprise siya. Kag halos mahibi siya. Naglumaw-lumaw gid ang iya mga mata. Tita, dugay ko na abi siya nga wala maulo ang ga. Pareho sang ginahimo ko sang una. Sang ginapangaluyagan ko pa lang siya. Hasta nga nakabata na kami, isa kabilog. Guilty gid ko ta nga permi lang siya nagahulat sa akon pagpauli. Galing kay nakafocus man ko sa amon obra. Kag kabudlay magbiyahe. Pakadto puli halin sa obra kag sa amon sa bago tungod sa pandemic. Din-explain ko man sa iya. Kag salamat man kay naintindihan niya ako. Dason, ang natabo, Tita Wilma, ginkuha ako ang gin-order ko nga pansit canton, amo nang paborito niya, chicken, kag nagbakal man ko drinks namon nga duha
Abi mo ang ginhimo ko, ginplastar ko, ang hapin sa may kahilamunan dira ayon, sa tubangan sang Carabao, hindi ya sa siminto ha, kadira kami nagkaon nga duha. Kabalo ko tita, nga sang hapon nga ina, may mga tawo man nga nagalakat-lakat, kag nagatulok sa amon. Pero din malang gid kuya. Ang importante, nakita ko nga happy si Mrs. Grace ko. Kay hindi man kami pwede maglantaw sine kay wala man. Ang ginhimo namon tapos kaon, naglakat-lakat kami nga duha. Istorya-istorya, nga daw mag-boyfriend lang kami. Sang ulihi nagpungko naman kami nga duha, kag nagpangayo ko sa iya sorry sa akon mga kakulangan. Wala siya na akong ginpapuli ha. Kay ara man si mama, kag ang akong manghod nga nagabantay sang amon baby. Sa amon siya boarding house nagtulog sang gabi nga ina. Kag nag-updanay kami nga duha. Hindi ko ginmalimtan ang adlaw nga ina tungod sa kalipay nga ako nahatag sa akong asawa nga si Grace. Swerte gid ang hilibion kay daw hindi siya magpakit nga mahimo ko ina. Pero gintinguaan ko gid Tita Wilma, amo ko sina kapalangga si Grace. Hindi man gali mabudlay kung hindon kin. Ano abi kay ang sinsar ko ang ako nang gitrabaho nga ginahalungan ko man. Ari lang ko sa isa ka warehouse sa liwat nagaobra, may gamay ko di nga transistor radio, pero nagalantaw gid ko sa FB. Salamat gid, Zalde. Kita mo na mga anak, no? Silingan mo. Doon ba kasiling ka bala? Tani, tanan nga ba na amulang na? Oh. Tani, tanan nga ba na amulang na? Paamo ka na bala? No, sa mga asawa na nagakauhaw sang presensya kag pag dumdum sang ila sini partner nga daw wala na time labi na sa karon nga panahon sang pandemic nga daw kabudlay maghatag precious time. Kay ang paminsaro ni Mr. Nakafocus lang kung anong mahimo nga diskarte nga madugangan ang income tungod apektado ang tanan. Ang iba naman, yung iba nga nadula ang trabaho ara sa balay, apektado man, stress na stress, kaysa nagaproblema pa kay nagalalisay, nagaaway tungod sa katulangon na. Hay oo, di kayo kung kaisa, din makasiling tabla nga daw hindi na natin matalupang dan ang tanan. Especially kung ikaw asawa, ikaw bana, mga nagatrabaho ka mo tungod, nagka-focus ka mo sa inyo trabaho, sa inyong mga responsibilidad sa kabataan, daw wala nyo na ba na nakitaan? Na, wala nyo na nakitaan ang inyo tag sa kakaugalingon, kag ang inyo relasyon bilang mag-asawa? Daw wala nyo na tatagaan na atensyon, ang balatsagong sa tagsa-tagsa. Ay, oo. Ituod yun man bala to Zalde. Nagatrabaho ka, pinta head of the family ikaw, ano bala nga nagatrabaho ka mo nga mga bana, nagatrabaho ka mo nga mga asawa, para sa kinanglanon, magpustusan ang kinanglanon sa sulod ng panimalay. Ilabi na ko nagamat-amat na ko ang pamilya. Ilabi na ko napiktado gid sa bugis ng pandemic, di ba? Pero, in one way or the other, nakasiling mong ko, wow, isang simple lang ang sulat mo, pero makasiling ko ba, wow, kanami isang iya ideya nga ginhimo. So, Zalde, no? Inang paumpaw mo bala sa imo asawa? Kasi, sinsa na balang asawa, kung wala iya trabaho, ara lang sa balay, nakafocus sa mga hilimuson, lalabhan, tanan-tanan nga ara sa sulod ng balay, imo obligasyon, may bata pa, na namigin man nga once in a while. Kung sa isa, i-date man si Mrs. Bisan sila nga pandemic, hindi man sila nga mag-date. Ano siya, kadto sa mga mall, mag-astod ako, ti wala man subong or ano. Pwede nga kung magpauli ka mo o kung weekend, nga kamo lang, nga
ano gani, suroy-suroy, no? Kaya kung may motor si Mr., ang si Mrs., kadto kundiin nga, kamo lang din nga duha nga makabanding-banding. Kadto kamo sa mga lugar nga landumon para sa inyo. Bisan wala okasyon, di ba la? Kay kung pwede pa lang adlaw-adlaw himuon na, why not? Para mapakita kang mapabatyag mo bilang bana na espesyal si Mrs. para sa imo. Especially sa tiun, nga nag-off the night ka mga duha. Of, iba dito, yes, amo man na bala mga anak ka simple. Nga kung kaisa, hindi lang tanan, may tagsa kita ka responsibilidad sa aton pagpangabuhi, may responsibilidad kita sa aton kabataan, sa aton tuluyan, sa aton trabaho. Pero somebody nga palangga naton, asawa mo or bana mo, pamilya mo, tagaan na din naton precious time. Na hindi nga ara lang ta sa aton mga obligasyon, no? Ang ara lang ta sa aton mga obligasyon kag responsibilidad. Pwede kin natin magamit, mahatagan, precious time, ang atong mga palangga. O kung mag-updanay ka mo sa pagpangamuyo, di ba? Sa pagpangamuyo kung gabi, or sa pagsimba, na kasi safe man ka mo na naduwa, kasi siling mo, vaccinated man ka mo naduwa, pwede ka makasimba. Kag nami, pagig kay niya, siling mo, bisan ikaw lang, sawe, siling niya, bisan ako lang, ara, gid si Mrs. kag ang baby namon sa amon prayer. Siguro amo man sige in the grace para sa inyo pamilya, no? So padayon na ang pagka-prayerful, ang mapinasalamat sa grasya nga ginatag kag magpasalamat ikaw sa imo asawa, sa imo anak, kag sa mahal nga Dios. Kabay nga magapadayon ang malipayon ninyo nga relasyon, kag mangin resourceful man ikaw kung paano mo siya malingaw, di ba, Tita We? Yes, amo man lang kasimpleng naton kabuhi naton sa kalibutan, kag buligay lang para sa maayo nga pagsinalayo sa sulod sa panimalay. Upod ang pulong sang Ginoo sa atong pagpangabuhi. Okay? Alas 2:25 Action Radio Philippine Standard Time. Sa iba naton dira nga mga kautunan, salve amo lang na nga kon man ma-share sa imo. At salamat gid kabay nga makuhaan man ina ideya sa iban nga mga bana na madumduman nilang ila asawa nga kinangatagaan man nila special iya nga tiempo or panahon, hindi lang nga sila yung tudo-tudo ng trabaho nga kinangatagaan gid time, no? Kag kabay pa nga ma-inspired mga nang iban nga mga bana na himuon nila sa ila asawa or ang asawa sa ina man bana, no? Mo silang himuon ka kung may mga istorya pagid ka mo dira during pandemic or problema nga inyo man na-encounter, luyan ninyo i-share the result. This is my life. Tingwaan man ina ni Tito We nga ma-comfort man naton kamo sa inyong mga sitwasyon kay makahimo kita sa isa ka maayong solusyon sa problema nga inyo ginaangkon. Kay ina pwede man makuhaan nga palahinandikan sang iba naton nga mga kauturan nga nagaupod kag sa kahapon diri sa This is my life. Pwede gid mapadala ninyo diri sa iton sa iton man personal account sa social media sa Facebook. Paitaan nyo lang ang personal account ni Tita Wilma Antupina Sugaton. May send message direct, click nyo lang kag type ng kamudat, send nyo lang, okay na. Or if not naman, kung masulat ninyo, drop by ninyo, dulong ninyo sa station sa Action Radio, pwede yan, na? Padala sa This is my life, DYEZ Action Radio, Wilrose Building, Burgos, Luxon Street, Bacolod City. Kay mabatong din, ina ni Tita Will. Okay, so relax lang ha. Si Tita Wilma magabalik pa pagkatapos man sa sila ka mga importante nga mga pasibalo. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Okay, ara naman sila na dugangan tayo sa mga greetings. Thank you. Ito, Sister Alex Montesa, mayong hapon. Ara lang siya kung nusunod sa iya, nag-monitor sa program. Ginatamyaw itong mga taga Minnesota, taga Rochester, Minnesota, no? Si Ma'am Star Mayo. Yes, happy birthday to Doc Matt Mayo.
Kay Ma'am Jinky Dialagdon sa Phoenix, Arizona. Damo, gini salamat. Sir Alex, thank you, kid, na. Salamat, kid, sa imo. Yes, naman gaupod sa eton si Ma'am Marilyn Tolosa. Kamusta, Ma'am Marilyn Tolosa? Siya gaupod sa eton live. Si Antonio Berunio. Si Antonio Berunio, na sila sa may Makabibi, Pampanga. Okay. Ari Didi Athea Kim. Kay Ma'am Lani Herumiano, good afternoon, Tito We. Okay, aralan sa kuno sa radyo, gapamati. Nag-ano lang siya sa aton FB Live. Love you all. Thank you. Kay Merly Gonzaga, mayong hapon, Ate Wilma, siling niya. God bless. Sa imo man in there, Merly. Lester Ray Benitez. Good afternoon, Action Wilma, watching from Auckland. Yes, watching from Auckland, New Zealand. Keep safe and God bless. Lester, thank you. Ikaw man, maghalong dira, na? Maghalong man ikaw. Martin Aliling, good afternoon po. Yes, salamat man sa inyo. Mayong hapon, Tito We, watching live from San Gabriel, Macabebe, Pampanga. Maayong hapon man sa tanan niya, batch 78, Sangbate National High School. Thank you, kid. Kamuman dira, maghalong, kid. Okay? Payong gayong, sorry, good sir ha. Payong gayong Rinan. Good afternoon, Action Wilma, God bless. Kay Tristan M. Hill, good afternoon, Tito We. Gapamati kami di sa Paglaang Village sa may Barangay Mansilingan, Bacolod City. Dira sa may Mansilingan sa Paglaang Village. Good afternoon lang dira. Thank you, kid ha. Okay, salamat, kid. Dito di kagina may nakita ko di nga nag-react sa letter sender. Nalipat, kid ko. Sige lang, makita ko lang na siya karon na. Okay, yes, Tito We. Hindi ko siya makita raw na gamay-gamay lang, gid. Okay, Malazarte. Kay Malazarte, di ko makita yung ngalan. Lester Way Benitez, yes. Kay Laparan. Emil Hapson. Rowena Castillo de la Cruz. Thank you, kid. Kay Daisy May Pahayahay. Kay Lester or kay Lizelle Baluarte. Amo na nga pat mata ni Tawe, pero Miss M. Saboso, thanks for the love. Good afternoon. Kay Inday Blaza. Salamat, kid, sa inyo. Okay, enough lang na anay, ha? Balikan lang ka mo naman ni Tita We karon pag may time.
Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kays nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo. Nagpasarhag na ang kamera. Wala ang ila counterpart sa Senado. Nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera. Insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi. Komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tuwa sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawa. Yes, very effective. Pagwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon. Ang pamilya kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa Isla Sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Comrade Sox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapok ang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog ang Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod Action Radio Philippine Standard Time. Padayon man siya. Tito Will man sa pagpangalagad sa This Is My Life ang balong makina. Mapugnaw na ang napiyas ang hangin. Ano man dumduman na malamig ang simoy ng hangin. Basta gani kapalapit ng Disyembre. Ang hambal sa pag-asa inatungod man sa amihan. Diba? Tungod sa amihan. Kung ang makacheckay na ito nila. Especially dito na yan sa Luzon. So sa pag-asa. Mapugnaw ang hangin
bahin, kag may ara sila na eksperyensya sa karon nga mga pag-ulan-ulan dito, na mangin magaluman nga mga mangin magaluman man nga may ara pagtupa sa panalagsang pag-ulan mabatsyagan sa pinakabahin sa Caraga sa Western ug Central Visayas tungod sa sininghanihan nga ini. Kag sa nabilin nga bahin sa Visayas kag Mindanao, mangibabaw ang magaluman nga kalangitan. May mga lapta-lapta man nga mga pag-ulan tungod sa localized thunderstorms kag sa amihan. Pero ang ating Weather Bureau, ang pag-asa, padayon man nga ginamonitor ang tropical cyclone Sagwa sa Philippine Area of Responsibility. Inang isa ginatutupan ginabantayan sa karon kay as mentioned kay na ara sila sa buwan kag wala niya tsansa. Ang ginabantayan nato nga magasulod na ara ya sa extreme northern Luzon, nga kung makasulod sa aton Parsi Malu ang tawag sa iya, pero wala na sulod sa pag-asa sa tsansa nga makasulod pa tino kanami. So pasalamat kita da. Sa aton di sa Western Visayas, ara sa nasilingan natin diri sa Bacolod, may pagulugan lang sa aton kalangitan, ang eksperyensyahan man ang mga pagtupas sa ulan sa northeast monsoon nga ini. Okay, taob sa sining hapon, alas 4:37, kakaina hunas niya, alas 10:12 sa itong sinidagan sa pag-ibon sa Isla San Negros, ang adlaw magatunod karon alas 5:21 temprano pa kay nag-utlak siya alas 5:34 atong temperatura nga bawansyagan sa siningat iyon 30 degrees Celsius. Inang atong sini-update iya subong nga adlaw halin sa pag-asa. Sa ang iban pagyud sa tawo na lang Pasko anuman diba? Pero anyway sa nagawa man yung survey pala base man sa resulta sa social weather stations damo sa giyapon nga mga Filipino yun nami sa mga Pinoy mo damo giyapon sa mga Pinoy nagapati nga may chance pa yan nga maging okay ang Pasko naton. Pero may ara giyapon nagapati nga wala may ara taway nga wala sang mangin pagbago ang ilang pagpangabuhi sa masunod pagid nga isa ka tuig or 12 ka bulan. 33% sa 1,200 adult ka mga respondents sa Bugos ng Pugsod. Nagasiling niya positibo gid sila nga nagasiling ay mag-aayo ang ila sila pangabuhi. Umpisa mag-abot ang Pasko. Amo ng mga tao nga ginatawag nato nga mga optimist. Mga optimist iya mga maayo lang na para sa pensa nila. Pero may araman base sa ginagawa survey sa resulta sa survey sa SWS nga may 45% ang nagapati, wala pagbago. No change ang pagtawag nila iya sa SWS. Nagapati 45% wala pagbago. Ang kalidad sa ila sinipagbangabuhi. May araman 7% ang mga pessimist. Ano naman mo yung mga pessimist ngayon? Nagapati sila nga mas pagid. Magalala. Ang ila sila sitwasyon sa pagbangabuhi. Sana na sa mga factor tungkol sa pandemic. Diba? Yes, okay na siya Tita Wilma. Pero may ari kita bala istapagid ka na nakita ng tawa, daligid lang. Kay nagpaandam, may paandam sa posibleng pagsaka sa presyo sa karne sa baboy. Ay isa inisang grupo isa mga manukarni pango sa epekto sinisunod-sunod ng pagsaka man sa presyo sa produkto sa petrolyo, di ba? Siyang kasimana na sige lang saka ang presyo sa petrolyo. So siyempre ang karne, mga karne sa baboy, baka, whatever manok na inanakita nila nga magasaka gid. Na pamutyang inasang samahang industriya ng agrikultura nga suno sa ila feeling nila kag ila gitinatanaw magasaka pagit ang presyo. Di karon na semana nagsaka ang presyo sang karne sa baboy 20 pesos. So lang may posibilidad mangin 40 pesos ang isaka sa karon iya nga bulan. Ay ano na lang inaapi.
Pero madumduman nito sa May 2020, impirmahan pa ni Presidente Rodrigo Duterte ang Executive Order 113. Sabihin niya, ginpasakaan niya ang taripa sa 10% sa mga produkto sa petrolyo. Pero tamo man gani ka-appeal, di ba tawe? Tamo gani ka-appeal. Bisan ko ang unang nag-agbat dera para nga magnubuo ang mga maganhagan ang mga palasaan sa atong sini mga kautunan. Okay, Tita Wilma, alas 2:43, Action Radio Philippine Standard Time. Sa siningabahit magapsipito. Wilma ta sa itong Dexacazote sign para man sa itong tagsaka. Let's go. Para karon nga adlaw Huwebes, Oktubre 28, yes, ang aton mga zodiac sign. Unahon naton anay tawe ang zodiac sign sa Scorpio. Ang mga Scorpio ang hindi mga natawag Oktubre 24 to Nobyembre 22. Karon nga adlaw or iniman ni semana sa sa imong horoscope, maisa mo ang mga nagakontra ba nga grupo, mga opposing group, na mga opposition kumbaga, at sa trabaho, sa inyo dira balay mi ara ginayan mo, di ba? Maano mo na sila, mahubong mo na sila, kag makaangkon, kamusan, matawhay nga negosasyon sa nagagwa nga problema sa tungan ninyo. Kag tungod sina magaresulta ina sang maayo man nga relasyon, maayo nga income para sa inyo, kag sa tanan man sa mga kaupdanan mo sa trabaho. Kag Scorpio, maangkon mo man ang ginahandom mo nga kahiluwayan sa imo mapilot nga sitwasyon sa karon aduna. Scorpio, maswati ninyo nga mga numero 21, 40, 32, kag 12. Amethyst violet is your lucky color. Mga Sagittarius, yes, mga Sagittarius, ako naman ini mga taon Nobyembre 23 to Disyembre 21, tungod sang tuman nga pagkinahanglan, nagaproblema gid ikaw sa Sagittarius nga sa karon nga adlaw. Ano ina, no? Pero importante, kung ano man ang problema mo, mangin maalam ikaw sa pagdesisyon para dira. Maswati mo naman yung mga numero 5, 32, 15, kag 45. Ice blue, your lucky color. Yes, ang mga Capricorn. Ang mga Capricorn, Disyembre 22 to Enero 19. Capricorn, para mangin mamag-an ang dalagat sa iyong pangamuhi o pagsinalayo adlaw, baguhain ang pananawan mo. Ang imo wala pananawan sa iyong kabuhi, baguhain na, para nga magka-attract ikaw sa mga maayo nga oportunidad para sa iyong kaugalingon. Maswati mo naman ng mga numero 47, 13, 22, 36. Dollar green is your lucky color. Aquarius, ang mga Aquarius naman nila 20 to Febrero 18. Sa mga single, ang mga Aquarius, makilala ninyo ang inyong soulmate. Kag isa pa, kung plano ninyo, may plano ka mo nga mag-lingaw-lingaw, planuhon gitanay sa maayo, kag amo ang paghimo sila tungod sa pandemic. Istoryahan ninyo. Aquarius, maswati mo or ninyo nga mga numero 12, 23, 9, kag 40. Sunflower yellow is your lucky color. Ari naman kita sa Pisces. Ang mga Pisces naman ito, Febrero 19 to Marso 20. Ari, mahibaluan mo man ang mga tao nga imo masaligan o masandigan sa tiun sa imo pagkinahanglan, Pisces. Makilala mo gid nila sila kung sino ang mga ina. Kaya mas nga magnin klaro ang imo desisyon angot sa imo ginaplano sa karon. Maswati mo nga mga numero 36, 12, 26, kag 24. Cyan blue is your lucky color. Aries, ang mga Aries naman so hindi mo tungkol ang Bridges sa Libaw. Yung kita kung sunod-sunod ang income mo, Aries, no? Pero hindi mo lang pagkalipatan. Hindi mo pagkalipatan o hindi ka magkalipat na magpaambit ikaw para sige-sige ang pag-abot sa grasya sa inyo.
35, 47, 28, 15, mga baswat, tipong, or ninyo ng mga numero aris, sandalwood is for lucky color. Ina ang mga mind sa katulad pagbasa, paghatag sa inyong mga zodiac sign para sa itong horoscope karong adlaw. Pero sa ato na nagaligdira mga kauturan, kamalugid kita nga sa karon nga panahon, importante gid ang ato na kaayong lawas. Gani para manikawan ang kung ano man nga balatian, dapat ipintigo nga food supplement ang aton kinahanglan, ang aton indo na ito. Ara ang Santong Plus Code, ipabaskog, improve, pagkilat, para nga mas manin effective nila. Nagintingog nila ang puwersa, puro-puro nga duga sa balong, kasi ang marus, garlic, medicine, spirulina. Epektibo kit, tungod sa kiasini, intigo na puwersa. Santong Plus Code para sa inyo, ang anti-aging na kapsula ATX 500 capsule. May auric value, mataas auric value, may power antioxidant nga amo naman ang nagabulig pa wash out sa tanan nga mga mahigto sa inyo sa ilawas kaya na pakuben pa ang inyong skin, ang inyong mga body cells para nga hindi dali-dali magunang. Kung sila ninyo dirap na mga kunots-kunots pa mo lang. Ang mga hairlines ninyo na ara. Mag-DTX para may capsule ka adlaw-adlaw. Plus, pag-get sa inyo complete management sa liver na to. DTX 500 capsule kay ara. May detoxifying compound siya ganito dito. May mga active ingredients, phytochemicals, and antioxidants. Pag-monto rin naman sa liver inflammation na mag-resulta sa cirrhosis of the liver, hindi pwede na. No, kinahinghalungan natin natin liver, kaya natin bugos ng lawas. The Zentong, ang atong sining Zentong Plus Gold, KPTX 500 capsule, mabagalina sa nagkalain-lain naman, yung matabuti ka din sa kalendar sa amon sa Bacolod, nagtawid, why di maka-order online? Diba? Why di maka-order online kag ma-deliver sa atong gusto kong pag sa pag-login sa www.kalusuganyan.com.ph kagaraman sa Kalusuganyan Facebook page. Mabalik pa si Tito Wilma pagkatapos ng pila ka mga commercials. Pamatian namon ginasandigan Tingog sang probinsya Kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala Paglaong kag kasanat Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa
sang biton, mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na ngay, sagsan ang mga kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Si Tito Wilma Bao, si Tutoy dyan ako sa siling at Tito Wilma good monitor lang kami din ni Inday, Ivy Alvarez sa mga taga-Purok Paho, Barangay Dulao, Bago City. Salamat di Tito John. Ako sa salamat man kay Doc J. Lugo. Good afternoon Tito Wet. Kay Ma'am Maria Teresa Hofelinia, may hapon Tito Wilma. Kay Twistan Field. Good afternoon Tito Wet. Kapamati kami dito sa may Paglaong Village, Barangay Mansilingan. Salamat gid kay Inday Jocelyn, si Inday Jocelyn Francisco Arante from Australia. Thank you kid. Kamusta lang sa inyo dadaan? Stay safe man. Sa siningabahin Tito Wilma, tapuson anay naton ay nabili naton nga mga zodiac sign para mag-sa itong ka horoscope. Ari na kita sa may Taurus. Ang mga Taurus na tao, Abril 20 to Mayo 20,
O mga Taurus, paisugan ninyo, pabakuran ninyong inyo balatyagon. At kinahanglan magpakaisog kamo sa inyo mga sitwasyon sa karon. Para naman sa inyo mga plano, kinahanglan umpisahan nyo ina para nga masulbar ang problema. Try mo give, tingwaan mo give. Hindi ka gid basta-basta mag-surrender sunod sa imo horoscope. Bato lang, padayon lang. Maswerte mo or ninyo nga mga numero Taurus, Justice Ace 24, 15 21. Sapphire Blue is your lucky color. Mga Gemini, ang mga Gemini naman ni tao, Mayo 21, Tugtubunyo 21. Abi mo Gemini, ang palangabuhian, in short, trabaho sa imo mga tao, ara sa imo responsibilidad sa karon, ara sa imo mga kamot. Commitment ina nga dapat tungdan mo. Okay, Gemini, inang imo horoscope, 41, 36, 23, kag 12 mga masuwati mo nga mga numero, Cobalt Blue is your lucky color. Kag sa mga Cancer naman, ang mga Cancer, Hunyo 22, Tugtub Hulyo 22. Wow, Cancer. Makabatod ikaw talo karon nga adlaw, malapit sa imo, malapit, halin sa imo malapit nga abyan or sa imo close friend man. Kung gamay man nga box o kung regalo man, basta may ara, if not, may balikbayan box pa na, hindi ba Cancer? Kag abi mo kung makatulog gid ang luha mo, kaya matouch gid ikaw. Wow, sana all. Maswerte mo nga mga numero, Cancer, Ninyo, 7, 25, 43, 15. 13 white is your lucky color. Ang mga Leo naman, yes, Leo, Hulyo, 23, Gusto 22. Ang imo pagsalig, pagsalig mo Leo sa imo isig kapareho, amo ina ang makabulig, makabulig sa ila nga maboost nilang ila sinit moral. Mapamatud-an mo sa ila nga isagid ikaw ka maayo nga mentor. Wow. Maswati mo nga mga numero Leo 42, 38, Justice Shati Card 26. Shocking pink is your lucky color. Sa mga Virgo naman, ay mga Virgo, Agosto 23, Tugtog, September 23, increasing ang kita mo. Increasing ang imo kita sa imo trabaho, Virgo, ilabi na sa imo, ay nagapananong-tanong ikaw. Wow, edi good. Basta darang kaayuhan mo. Yes, nagakawili ikaw sa mga rare plants in mga tumalagsahon ng mga klase sa mga tanom. Go, Virgo. Mayo ina nga source of income. Maswerte mo nga mga numero 10, Justice 45, card 28. Lavender is your lucky color. Libra. Ang mga Libra, September 24, Tugtog, Oktober 23. May plano ikaw nga mga biyahe Libra. Biyahe abroad kung may aragin man padayuna, planuha siyang maayo. Kag-abi mo may makaupod ikaw nga mangin interesting para sa imo. Sinahalanglan, kung sino man siya kilala, kung magiging siya siyang maayo. Halong lang. Libra, magsuwati mo or ninyo ng mga numero 7, 13, 42, card 32. Cherry red is your lucky color. Nabatian natin tag sa zodiac sign para naman sa ito yung tag sa horoscope para karon nga adlaw. Huwebes, October 28 tuig 2021. Yes, dali gid lang. Action Radio Philippine Standard Time in Ponto Las Tres. Ang ito na 3 o'clock prayer. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world.
Jesus, King of mercy, we trust in you. Orasyo Emperata patok sa COVID-19. Orasyo Emperata batok sa COVID-19. O maluluyon kag mahinuklugon nga amay. Kami nagapalapit sa imo sa among kinahanglanon sa pagpangayo sang imo pagtabang batok sa COVID-19 virus nga nagtunglag sa kadamuan kag nagutas sa mga kabuhi. Kami nagapangayo nga imo kami tamdon sing may paghigugma kag sa imo makaalayo nga kamot. Dulaas sa amon ang kahadlok sa masakit kag kamatayon. Ipanumbalik sa amon ang paglaom kag pabakura ang amon pagtuo. Kami nagapangamuyo nga imo tuytuyan ang mga tao nga gintugyanan sa paghimo sang bulong sang sining balatian agud matapna ang paglatom sini. Kami nagapasalamat sa natukiban nga bakuna nga nahimo paagi sa imo pagbulig. Bendisyone ang among mga pagpanikasog sa paggamit sini mga bakuna sa pagpauntad sang pandemya sa amon pungsod. Kami nagapangamuyo para sa amon mga utod nga nagaobra para sa ikaayong lawas. Kabay nga ila maalagaran ang mga masakiton sing may kasangkol kag kaluoy. Hatagi sila sa ikaayo sang ila panghuna-huna kag lawas. Kabakod sa ila panugyanon, pagdampig gikan sa masakit. Kami nagapangamuyo para sa mga nagamasakit. Kabay sila mag-aayos sa gilayon. Amligi ang mga nagatatap sa ila. Hatagi sang kapahawayan nga dayon ang mga nagtaliwana. Hatagi kami sang grasya sa sining mga tion sang pagpanghangkat. Agod kami magpanikasog para sa kayuhan sang tanan kag sa pagbulig sa mga nagakinahanglan. Kabay ang among pag-ulikid kag kaluoy sa isa kag isa. Magbulig sa amon sa sining tion sang krisis kag magdala sa amon sang pagpanibago kag pagpakasantos. Ginapangayo namon ini sa imo paagi kay Hesukristo, imo anak, nga nagakabuhi kag nagahari sa paghiupod sang Espiritu Santo. Dios sa tanan nga mga tuig sang mga katuigan. Amen. Sa imo panabang nagadangop kami o mahal nga iloy sang Dios. Hindi pagtamaya ang amon pag-ampo sa amon mga kinahanglanon. Kundi ilikaw kami sa tanan nga mga katalagman. O mahimayaon kag bulahan nga birhen. Amen. O mahal nga birhen, ikaayos ang nagamasakit, igampo mo kami. San Jose, igampo mo kami. San Rafael Arcangel, igampo mo kami. San Roque, igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, igampo mo kami. San Pedro Calungsod, igampo mo kami. San Sebastian, igampo mo kami. Amen. Damo ginya salamat damo. Maramo ginya salamat sa inyo mga palanggan ito ng mga tagpalamati sa pag-upod kay Tito Wilma sa pagpangamuyo. Anining mo Preso de Vega, mayong hapon day Wilma kamusta lang sa tanan nga kapamilya. No? Sa mga barangay bato, salamat gid ah. Mayong hapon inday Wilma. Kag maayo manda nga hapon kay Sedri Iligan Aram. Nega-monitor gid siya dira sa Mayla, Carlota City. Halin ina kay Mario Bacaw ko eran, no? Kay Nanette Antique na naga-echo kung natawi, na-correction na ana. Thank you gid sa pag-remind sina. Anyway, ti una sang pag-paalam ni Tito Wilma sa pagpangalaga diya sa My Life. Para sa Webes Edisyon, October 28 tuig 2021, kaya itong sa ni Christmas Countdown, we only have 58 days until December 25 and 65 days until New Year. Ang ato naman Bible verse of the day nga mabilin sa inyo, halin sa Colossians chapter 3 verse 12. And overall, these virtues put in love, which binds them all together in perfect
community. Salamat, mayong hapon sa liwat buwat na naman. Standby sa may tahong may drama, mensahe sa pagsigugma. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio!